Sisos ang aton matutom kagtakos nga mananabang nga subong nagatubang sa amay para sa aton. Nga ang atako siya tungod hindi lamang siya Dios kundi nagpakatao man siya kag naka-insendi siya nakahangop siya sang aton sitwasyon bilang makasasala nga katawan. Ang pagtuon subong, semanal nga pag-usisa, pag-review, pagtuon, o kon pagtalakay sa aton leksyon sa eskwela sabatika. Kagini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako sa liwat si Pastor Luisito Tomado, ang inyo masunson nga host sa sining aton programa. Kag sa sining nga semana, nalipay ako mga kauturan, may-ari kita duwa ka mga batanon nga mga pastors nga laragko ang unod sang ilang nga mga utok kag makabuligid sa pagpahangop sang aton leksyon sa sining nga semana. Ang akon una pakilala sa inyo, siya ang aton nga chaplain sa Academy Chapel diri sa CPAC kag siya man isa sang aton mga values teachers o kon religion teachers sa aton nga mga estudyante both junior and senior high school students diri sa CPAC originally from Sibasti Antique karon ari na diri siya nagapuyo tungod sa iyang responsibilidad. Wala sang iban si Sir Julius Alonsabi. Sir, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw man, Pastor. Kag salamat liwat sa sining oportunidad subong nga tuig 2022 nga mangin kaupod sa imo nga programa. Luya ko itamyaw, Pastor, ang mga kaabyanan naton dira sa Antique, sa Libertad, pakadto dito sa Sibasti, kag sa mga kauturan nga pilmigid tulok man dira sa halin sa aparisyo sa bukid nga bahin sang Ibahay tugtugid sa Sentral Ibahay Aklan. Maayo nga pag-upod sa aton nga pagtuon subong. Thank you. That's correct, sir. Damo sang aton nga mga nagapaabot sa aton leksyon sa dira nga bahin sa isla sang Panay. Nga ikadwa naton nga panakon nga pakilala sa inyo mga kauturan, isa siya sa aton mga professors diri sa School of Theology. Batanon pa siya, originally mga kauturan, diri gid sila nagdalagko sa CPAC tungod sang ilang ginikanan, Pastor Manasi Sarsusa, si Ma'am Nelda Sarsusa nga aton nga mga manunodlo diri sa kaniadto diri sa CPAC. Wala sang iban si Sir Maniloid L. Sarsosa. Pastor, mayang adlaw sa inyo. Mayong adlaw, Pastor. Kag salamat gid sa imo nga pag-imbita sa akong liwat. Nalipay gid ako, Pastor, every time nga mag-join sa ining eleksyon. Kag ginatami ako ang tanan nagapamati. Salamat gid sa inyo nga suporta kag pangamuyo. Yes. You see mga kauturan, these people are young. They are pastors. Soon, both of them will be ordained to the ministry. Pero mga kauturan, kadalom sang ilang mga may nahibalan sa Biblia. Sa hindi pa kita magpadayon, ako na pasalamatan ining aton mga sponsors. Si Sir Alex Federo together with Ma'am Jenna Pedero Ilumer, ang mga maguluton ng mga Trenyo, Marlene, Jamie, and Anneli, ang mga mag-asawa Joel and Rowena Rasol, Iboy and Jessica Malabanan,
Johan and Myla Susana, Jet and Susan Caro, kag Mr. and Mrs. Alben Estrada, Pastor and Dr. Clito Refender. Kabay pang ang Diyos, magapakamayo sa inyo tanan. Ara kita makotoran sa Radyo Bandera, alas 8:30 to alas 9:10 kada Biyernes ang gabi. Ara man kita sa Hope Radio Hinubaan, mga kautoran alas 7 sang gabi, Biyernes, alas 7 sang aga, Sabado. Akon ginatamyaw dira si Attorney and Mrs. Jody Bon Octavio kag si Sir Dondon Pinonggan. Mabatian man kita sa Southern Hope Radio Southern Mindanao sa General Santos City. Kag sa iban pa nga mga stasyon nga naga-hook up sining ginagamit sining aton nga programa ang Dios magapakamayo sa aton. Aton nito ko ang aton mga ulo. Maluluyon kay langit nun nga mayari kami subong nagapalapit sa imo. Nagapangayo una bes pasaylo sa amon mga kasalanan. Kag karon Ginoo gamita kami. Bahang pa kami. Himua kami nga instrumento sang pagpakamayo sa amon mga kauturan. Kag ang amon mga kauturan mabindisyonan magpakamayo sa pagpamati kag sa pagtuon upod sa amon sa sining eleksyon. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Akon pangabayon si Sir Julio sa aton sadsaran nga teksto. Ang aton nga sadsaran nga teksto makitaan sa libro sang Hebreo, Kapitulo 7, versikulo 26 nga nagasiling. Kayang ini nga mataas nga pari na igo sa aton. Siya nga balaan, di mahaliton, walay dagta, nahamulag sa mga makasasala, kagin pakataas sang sa mga langit. Amen. Thank you, God. Ari na kita, Sir Don, Sir Jules, sa lesson 6. Jesus, the faithful priest. Ang pagkapari, ang pagkasaserdote, o kung ang sanktuaryo, nga buluhaton, sentro gid sang kabuhi sa mga Hudiyo. Si Pablo nagsulat sa mga Hudiyo nga nangin Kristohano na subong. Kagti nabatyagan ni Pablo nga ini sila daw matamat kaluya tungod kay they are being considered as second class. They are being misunderstood. Gina-confiscate ganang ilang mga pagkabutang. Nagatago-tago sila. Kay si Kristo ila ginasunod mo. Okay. Ang mga Hudiyo gintagaan sang Romanhon sang priority. Ginakseptar sila o kung ginatolerate ang ilang pag-practice sa Judaism. Now, aring mga Hudiyo, lain niya nga pagtudlo si Kristo yang mong ila nga ginbaton nga Dios nga amo ganing ginlansang nila sa cross. So si Pablo nakita yan nga problema. Isa sa mga mensahe ni Pablo is about the priestly ministry of Jesus. Ti ang mga Hudiyo na basta magsiling ka priest, bala na nila na. Kay isa na sa mga center of focal points ang ilang daily life to be a priest. Sir Don, nga si Pablo, ang iya gin-emphasize is the priestly ministry. Hindi isa sa iya gin-emphasize. Ano ang ara sa ministry ni Jesus? Kay actually, Pastor, when we talk about mga priest, gimbutangin na sila sang Ginoo to solve one problem. Amo ang problem sang sala. Kaya ang sala, pag sulod niya sa tao, cause a divide, dogin separate kita. Oh. While abot sina, ang aton nga pag sunod sa makasuguan sang Ginoo, di na naton mahimo. Ang aton pag-intindi kung anong Ginoo, naglain na. Do makasaling nagtangang Ginoo, do judgmental siya kayo. It's all because of sin. So amo na nga priests are there nga daw mediator sa bilang ko patunga between God and us para nga ibalik ina nga relationship. Amo na siguro gimbutang gina sa sentro ni Pablo to remind the members nga ginsulatan niya sa Book of Hebrew the importance of the mediatorial work. Importante na mo. Pero kung lang tawo naton do baliktad ang pag-intindi sang pag-explain bala ni Pablo sang
priestly ministry ni Kristo i-compare sa priestly ministry nga intindihan nila sa una. Kaya sa una they thought nga kung makapangayos na patawad sa priest, okay na. Kung makahalad sila, solved na ila problema. Pero ang atong leksyon nagsiling nga initanan, reflection lang, illustration. Hindi ni gali makapa-cleanse, kundi si Kristo lamang. Si Kristo lamang. And that's correct. Kanami nga punto. Sir Joel, sa aton Sunday election, a priest on behalf of human beings. Why? Nga para siya or on behalf siya sa human beings. Sa ginhambal gani kay ni Pastor Manny Lloyd, mga kauturan, ginpili sa Ginoo ang pari nga magpatunga sa tawo kag sa Dios. Bangod gani sa ginatawag nga sala nga nahamulag kita sa Ginoo, kinahanglan nga may magpatunga sa aton pastor. Yeah. And that was the time nga ang mga tao mapalapit sa Ginoo, makonect sila. Kag the priests are also aware, Pastor, that they are subject to sin. Pero diri sa Sunday lesson naton makauturan, nagapakita diri sang uniqueness ni Jesus Christ compare sa mga priests kag sa Levitical system, order nga ginatulok kag ginatagaan sang base ni Pablo, mga kauturan. For example, mga utod, ang mga sa Levitical system, mga kauturan, ang tao, silingan ni Pastor, ang tao magkadto sa pari, maginulso sa iya sala, magdala sang iyang offering para siya mapatawad sang iyang kasalanan. Pero diri si Kristo, makauturan, pari siya, kag ang iya perfect, Pastor, nga offering, ang iya nga sacrifice is really giving hope sa mga makasasala. Kay ang paghatag kang una dito sa Levitical system, mga utod, the priest should be aware of the human weaknesses sa mga tao. Kag dapat mangin maluluyon sila. Kay sila mismo nga pare, may kaluyahon man sila. Diri makauturan, nagapakita ini nga si Kristo sa aton nga maluya nga unudnon nga kinaiya, si Kristo nagkadto, ginkuha niya ini. And in fact, mga utod, dako gid nga hope sa aton nga nakabatyag sa sang aton balatyagon. Kay siya tao man. Kay siya tao Kaya man. nga aton kulayon, daw iya ginasyon. Yes, Daw Pastor. iya nga ginpasaan. Kaya hindi takalakat po, lupog kita sa sala. Ti para makalakat kita, daw ginpasan niya kita. Daw gintibong niya kita. O kung ano nang karga kita niya. Yes, sir, Manny. Nakita ko di Pastor, grabe gid niya sacrifice kagugma sang Ginoo. Kay kung basahon naton sa teksto sa versikulo 7, 8 and 9 sa chapter 5, makita tada nga si Kristo mismo nagapangamuyo. Yeah. With ano siya diri sa verse 7 nga, during the days of Christ's life on earth, he offered prayers and petitions with loud cries. Grabe. Pero ang nakita ko di Pastor, nga nagpangamuyo siya sa Ginoo nga makaluwas sa iya. Amen. Nakakuha gid sa akong ko, botsing ganun. Jesus also needs a savior. Amen. Ti ang iban nga tao pati nga ti botsing ganun, si Kristo hindi gili Ginoo. Kay ti kinahanglan gali siya manluluwas. Kung siya Ginoo nga kinahanglan niya manluluwas, actually ang nakita ko diri Pastor is the tremendous sang sala. Kay ang kamatayon diri nga ginaasang ni Kristo nga iluwason siya, hindi ang first death, inang death bala sa kamat. Lain nga death mo. This is the second death, which is hell. Separation sa tao kag sa Ginoo. Amo na ang death, Pastor, nga perti ka malain ang death yang gi-experiencean ta subong, may promise ang Ginoo nga sa ikaduhang pagbalik makita ta. Pero inang second death, it's a total separation, gina forever eternal separation na sa Father. Amo na ginpakamatyan ni Kristo. Yes. Amo na nga siya mismo nagambal nga Ginoo, luwas sabi ako. Amo na nga kamatayon ang ginhimo sang Father nga i-save si Kristo. Amen. Grabe mo, tis ko Ginoo, grabe no. Nga ikaw Ginoo, pero ginkuha mo na ang ina nga posisyon. Do ginrisgo niya bala Pastor ang inyang kinabuhi, his eternal life. Existence, kung magamit ko lang ang word ng existence, ginrisgo yan na para lang sa akon. Amen. Pero ang ini nga lesson, grabe nga gugma Grabe, ginapakita yes. sa Ginoo sa aton. That's correct, Sir Manny and Sir Jules.
Mayari man ko nga natalupangdan sa aton nga Sunday nga lesson. Nga siya maayo nga sacerdote. Ikumparar Sir Julius sa imo ginambal. Kay number 1 nga ako nakita diri. Daw install siya sang iyang amay. Amen. Today, I am your father. Mhm. You are my son. Okay. So take this responsibility. Right. Yeah. Di ka nami. Ano ba lang ang father-son relationship? May access kaya sa tatay mo. All the time. All the Amen. time. Amo. That's it. Ang isa. Nga bitter press siya. Nga manami siya. Ikadua, Jesus did not offer an offering for his sin. Kaya Right. ang taong tanon nga tao ya nga pare ya ma-offer siya anay para sa iyang kugalingon nga sala kag para sa katawhan. But Jesus did not offer for himself because wala siya sala. Oh, correct. So, correct. directly ang iya ginhimo ginoffer lang na yun para sa tao. Number 3, ang iyang pagkamatinumanon. Wala siyang nakita yung hindi siya matinumanon. Kaya ganing ginbayaan sila sa tatay, panaog toto. Why is na sila natay, hindi ko yan. Na ang pare, ang mga sacerdote, they can be disobedient. Okay. Ang number 4, of course, ang iyang pagkamatay. Right. Being the lamb offering. Siya mismo. That's why sila ni Pablo, mga utod, hindi na kita yung magproblema. Because 3 for 1 na. Kompleto na. Kompleto na yan. Yes. Sir Don, sa aton ng Monday, ano niyang order of Melchizedek? Narinig namin ni Pastor kay sa una pa, before ko na-share, Pastor, Yep. may mga teacher gig ko siguro nga malapakan kay do ang pag-intindi namon ni sa una. Lain mo sa klase bala gin-explain ni sa amon, do lain pastor ang pag-explanation. Pagbasa ko sa lections ni ko tuod duay ko na yan na ano sa kolehiyo. Una nga aton na hibaluan sa classroom nga ining si Melchizedek is actually an incarnate Christ nga siya nangintawo sa panahon ni Abraham, itong nagkadto sa, nag-upod siya sa may trees of Mamre, bala, bisita to sa iya. Nga si Kristo ko, no, si Melchizedek, siya ni si Kristo, nga mismo. Ikadua, nga, ini si Melchizedek, kung hindi man si Kristo, siya isa kalangit nun nga tao from heaven. Maybe an angel or another being. Or, nga nagpakita. Pakita-kita lang pa nga hari siya, kag pare priest, siya. oo. Ang ikatatlo, kay tiwai siya, why ang Bible lang mention nga may lugar siyang natawhan, may ginikanan siya, wala man siya napatay. So buot sing ganon, Dios siya. So amo na tatlo nga either si Jesus Kristo siya or lain siya nga heavenly being or siya Dios. Pero paglanta ko di pastor lain gid mo. Lain gid siya. Kay naghambal diri sa aton nga leksyon nga si Kristo kung siya man ang incarnate Kristo sa isang Hebrews, he is like Christ. Kung mo silintang pareho. Pero hindi siya, kung siling kabi nakita, do pareho gisang akong asawa, no? Pero hindi na sa imong asawa. Pareho lang. Pero Kristo po hindi siya Kristo. Oh, hindi siya si Kristo. So ang understanding to sa una namon nga naghambal bala makuturan nga siya si Kristo sa una nga nagpakatao is not what Hebrews is talking about. Siguro sa atong eleksyon naghambal nga siguro nga ang ginamo ni siya, ginbutang ni siya nga do kay Kristo. Bangod ang author siguro do gingamit bala ang life ni Melchizedek as an illustration kung sino gid bala si Kristo bilang king at the same time priest. Yes. So ang iban nga mga discrepancies, iban nga mga hindi connected kay Kristo, ginpangkuan na lang. Pabayaan nila naton to paggamiton. Ang kuan lang gid nga ma-lift up, maintindihan sang tawo kung sino si Kristo. Damo na gurong na kuan di pastor. Mga kauturan. You see mga kauturan, why di ko nagsaya nga nagpasalig ko sa inyo nga talag ko ni mga utok ang akon mga guest subong bisan batan. Sir Jules. Nahambal na siguro ni Pastor kaina ang mga punto makauturan. Pero i-highlight natin diri ang kaparihas nga bahin ni Jesucristo kay Melchizedek. Inahambal kay na ni Sir nga si Melchizedek is both king and a priest. So si Jesucristo man makauturan siya ang hari sa universo kag ang aton nga maluluyon nga pare. Apang makauturan, makita naton diri, hambal ganin ni Pastor kay na ang issues diri naton is that many people believe that
Melchizedek is divine. Pero nakita naton mga kauturan, si Kristo sa tekstong ato nabasa, wala ni si Melchizedek yan nagkayab sa langit kag nagsiparar dito sa mga makasasala. Only Jesus Christ, meaning wala sang makasali sa role kag sa bahin ni Hesus Kristo. Amen. Ang ako mga nakita di Sir Don, Sir George, kay ang pare, hierarchical na ilang nga. Correct. Oo. Nga kung mo tatay pare ka. Kung yung tatay mo hindi Levitical, hindi ka pwede. Correct. Oo. Na. Di si Jesus, hindi Levitical mo. Di sa taga Sa taga Judas. Judas siya, correct. So, hindi siya pwede maging pare. Kasi si David gani, nag-offer mga nito, nag-offer nga rin si Saul, hindi gito sakto. Oh. So, kag ang monarchical nga authority separated ginaya sa ecclesiastical Correct. function. So, ang pare, hindi gid pwede maghari. Ang hari, hindi gid pwede maghari. Magpare. Yeah. So, with Melchizedek, both being king and priest as well. Pinasahid Oh. basikon. So, dira nagkuha si Jesus sang authority. Kaya di, kung ikaw pare, ang kabataan mo mangin pare. Di amo na siya nga pare. Pero si Jesus, hindi siya Levitical, hindi man siya apo ni Aaron. Oh. Pero ang iyang pagkapari, ginkuha niya dito sa authority nga gin-play ni Melchizedek Melchizedek, alright. during Oo. his time. May makidugang kasi. Yeah, kag ang nakita ko ti pastor, bangod nga hindi lamang gali nga traditional nga lingid sa Levitic, taga Levite nga kita mangin pare. Kung batunon naton si Kristo, pwede kita mangin nation of priests. Amo nang nga may posible gid nga kung ara kita sa kay Ginoo, then he will make you a priest. To sa imong family, kung diin ka man, you will act as a mediator as well. Because of Christ. That's right. So, once we accepted Christ, we become priests. Maybe sa atong pamilya, bisan sa atong simbahan, or sa atong kagalingon. Yes, Sir Jules. That's true, Pastor. Hambal gani dra sa Biblia mga kauturan, we are called as a priesthood, a holy nation separate from the world. So we have really a great responsibility to reflect that image and ministry of Jesus Christ. Yeah. So, hindi on the aspect of Levitical order. Correct, pastor. Oo. Hindi on the aspect of hierarchical nga imo panoblion pareho sang mga kabataan ni Aaron. But Jesus made it through Melchizedek. Amen. Kag subong siya ang aton nga pare, siya man ang aton nga hari. Kung aton siya batunon, we can become priest as well. Yeah. Kaya mo nang siling ni Kwan mo, ni Pablo, nga kita mga sacerdote. Okay. Now sa aton nga Wednesday, Sergio at Tuesday, why effective priest si Jesus, Sir George? Gi-explain mo kay na pastor ang Levitical nga system, no? Nga nakalimit lang ya ang pagkaprisood sa lines sa mga libinhon, mga kauturan. Apang diri mga kauturan, ga-highlight diri sa sininga lesson that Levitical priesthood is just, and sacrifices is just temporary, pastor. Tanan yad tong animal sacrifices, itong pagkapari nila. Pagkari ni Kristo mga kauturan, yad to wala naglimit lamang dito sa sina nga mga tribo, kundi para sa tanan. Kag naghatag sang katumanan, perfect and final atonement mga kauturan sa ilang mga seremonya sa daan nga katipan. Busa, makita naton diri si Pablo gapakita sa ilang nga ini tanan nga atong ginatuman sa daan nga katipan natuman sa kabuhi ni Ginoong Hesukristo. Amen. Yes, Sir Don. Yes, because pastor sa silingman ni Pastor Julius nga ining mga sakripisyo, ining works ng priest, they are just temporary, illustrative lang. But yung ganon, hindi sila yung makahatag perfection sa imo. Ang makahatag niya perfection sa akton, si Kristo lamang. Ang pagpatay sang sapat, hindi ni siya makakuha sang sala sa aton panguna-una kag pusoon. Doon nga makahalad kada, doon nadula na mo nga feeling nga may sala ka, pero aragya po na sa aton nga brain, madumduman ta pa, ang makakuha sina,
is only the Lord. Amo na pastor nga effective siya kay Yeah. atong iba niya dito yung makakuha mo. Actually ang ila yung purpose sa siling manis ni pastor is just to lead you to Christ. Nga ma-appreciate ta bala ang trabaho sang Ginoo, siya gali ang solusyon sang tanan. Yeah. That's correct. Isa pa gid nga ako nakita. Sorry. Nga effective siya. Kay wala siya sala. Amen. Sinless. Ang mga pare, ang mga tawanon niya mag-offer gani sila kay nakasala sila. So that's one. And number two, siya mismo among offering. Amen. Right. Oo. Yeah. So that made him effective. As well as he was designated by heaven, by his Father, to come and to represent us before the Father. So, amo na isa sa ngakon nga nakita. Okay. Eternal priest. Ano niyang punto, Sir Pastor Manny? Kaya namin ni pastor kay kung amang luya kita sa aton nga misis ngambal kitang I love you forever. Kung doon di na matuod do isa nga promise kita namo sa aton kasal nga I will love you forever. Actually ina nga oath, ina nga promise mauntat na kung mapatay ta mo. Yeah. Oh, tanan nga mga oath nga ginahimo ta, tanan nga mga promises nga ginahimo ta, Yeah. all this will end during our when we die. Amo na nga grabe gid ang Ginoo. He is eternal priest. Botching ganoon ang promisa niya sa aton. Hindi di ba niya kauntat? Kauntat. Oh, mapatay man ta sa ini nga lifetime. Pero ang promisa niya gapadayon niya mo until sa second life nga Yeah. So amo na nakita ko pastor nga lain gid ang iya nga promisa ginatag ito so of course during that time sa wilderness nagkalamatay na 'tong mga katawhan niya nga itong promisa pero ini nga promisa nga ginatag sa aton through Jesus Christ who is an eternal priest so buti nga nun ang promise ng Ginoo para sa aton is sure nga hasta gid sa kay ang kuan mo ang cleansing pastor wala sang sala sa aton Panginoon hindi na one time big time nga ano may process gali damo mo kwaon sang Ginoo ang sala sa aton Panginoon na ibutang niya ang Ten Commandments sa imo nga tagipuson ka Panginoon na this is not happening sa one time big time event. It's a process of course. So makita naton nga effective ang Ginoo because he's eternal. Yes. Bisa ano ka lawig man siya himo niya, why man siya kauntatan mo, mahimo niya gid pastor kay eternal siya mo. Yes. Thank you din kanami sa imo nga punto. Sakyan kong imo nga ilustrasyon ang mag-asawa ba lang. Nga sa kasal I do. Yeah. Nga ikaw lang gid man sa iban. Pero sa imo ginambal, ina nga ina nga oath, ina nga vow will end at death of one party. Ti pananglitan ako na una. Okay, buhay ang asawa ko. Ang ina nga promise both of us wala na. Right. My wife can still look for another Correct. one. Yeah. Ang kanami kay Kristo ya. Kay bisan wala na kita, gapadayon lang gyapon ina nga saad. Right. Yes, and that's correct. So hindi kita masling, oy, pagabot sa langit, nga doon na kami ba na? Sa kay Kristo ya, amo lang gyapon kita. Wala sa iba. Sir Joel, sa nung punto diri nga natalupangdan mo? Ang ako lang madugang siguro makauturan kinahambal naman nila nga si ining oath bala sa Old Testament pastor nakalimit lang gid ya sa promisa sang Ginoo sa descendants ni Abraham whereas diri ya sa oath nga ginhambal sa Hebreo 7:21 nga ginhambal ni Jesus is our God swore an oath that Jesus would be a priest forever mautod. So ang kamatayon ni Kristo, ang iya nga suffering, ang tanan niya nga eternal ministry mautod, amo yadto ang pinaka eternal ministry ni Jesus Christ sa aton tanan makuturan. Yes, amen. Wala na kita panahon na Pastor Jules and Pastor Manny. Ang aton Thursday election, a sinless priest. Okay. Ti kabalon man ta daw ato na nanagyan kay na nga ti wala gin man siya sala. Perfect gani siya. Okay, so for tanon. So with this idea, Sir Don, nga imo nakita sa Thursday and then your last word, Abi. Satan is trying to disqualify the work of Christ sa atong kinabuhi. Gahimo sa mga rason nga Ginoo actually is judgmental, hindi naton masaligan siya. Pero diri makita naton nga
we have everything in Him. Yes. Ang tawag bala, faithful siya. Yes. Wala siya sala, spotless siya. He is eternal. Oh, He is loving. Everything that we can think about in a priest, In a para priest. sa, para sa iya. Especially, He knows me. Kaya nga, tawo siya mo. He knows my weaknesses. He knows my failures. Kaya nakita yan mo kay he experienced our so makatrust kita sa iya. Nga whenever we are in pain, whenever we are discouraged, we can go to Him. He understands us. And the best thing is He has all the solutions for us. Amen. Amen. Hindi lang kayo nakangop siya. May solution. Right. I like your presentation nga may solution siya. Sir George, sa imong last word. Siguro, Pastor, ang nakita ko mga kauturan, kita nga mga makasasala siling gani diri, kinahanglan kita magkadto sa pari para makapangita kita sa ginatawag nga comfort kag kapatawaran sa aton mga sala. Busa si Kristo makauturan, mabasa ko diri sa Friday naton bala. Yeah, Our advocate fill his mouth with arguments to teach his tried tempted ones. In times nga ginaakusaran kita ni sang yawa, in times kita mo da sa picture sa aton lesson mga utod, ara si Kristo naga-argumento, nagasabat kag ginaako niya ang tanan makauturan kung ara kita magpalapit kay Kristo mga utod. He is willing to take the arguments and mga kauturan, sigurado gid ang aton kadalagan kung kita magkapyot dira sa iya. Amen. Amen. Mga kauturan ka namin isang presentasyon ni Pablo. Ang iyang exhortation, ang iya padasig sa mga Hebrehanon kag nga nahimong Kristohanon upod sa mga hintel nga ng Kristohanon man during his time. Ginpasalig niya. Hindi kita mahadlok. Dalon kita sa korte, hindi kita magkurog because we have an advocate. Amen. Kag magabato gid siya para sa aton. And he understand our case. That's why sigurado gid niya nga magmadinalagon kita before the court of the universe because Jesus is our priest. Nakon ba nga ba yun si Pastor Manny sa pagduko sa aton mga ulo? Nagapangamuyo kita. Salamat Ginoo sa imong pag upod sa amon nga pagtuon. Salamat nga ikaw ang amon langit nun nga pari nga dira sa imo makita ang tanan nga solusyon sa amon mga problema. Kabay Ginoo nga kami magpadayon salig sa imo, magakopyot sang imo nga kamot every time ang kaaway mag-try to confuse sa amon mga panguna-una. Buligi kami Ginoo to trust and depend and hold on sa imo. Salamat Ginoo sa imong pagbantay sa amon kagabay nga imo kami tipigan sa amon adlaw-adlaw nga pagkinabuhi ini tanan amon ginalauman nga madawat pinginaagi namang sa matamis nga ni Kristo namon personal na manluluwas. Amen. Amen.